Inen Digicast Negros 10. Ang top 10 stories sa Negros Island region ang amon igadulong sa inyo. Kagyari ang top story subong adlaw, Oktubre 24. Mga balay ang napilpilan sa mga nagkalatumba kag nagkalautod nga puno sang kahoy sa barangay Patag sa Silay. Bag-o nga LPA ginapaabot nga mga isa ka bagyo kag masulod sa PAR sa Domingo. Pag-bulldoze ang protected area sa Kawayan, ginpauntat. Tricycle driver patay sa pagpaniro, biktima na salanlang suno sa PNP. Kag sa Good Vibes, Barangay Granada, ginahandaan para mangin Grand Slam champion sa Mascara Festival Street and Arena Dance Competition. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, bago nga LPA ginapaabot nga mangin isa ka bagyo kag masulod sa PAR sa Domingo. Christine posible magbalik liwat sa PAR. Ginlift na ang tropical cyclone wind signal sa Negros pero may low pressure area sa guwasang Philippine Area of Responsibility. Gina-forecast ang pag-asa nga magsulod sa PAR sa Domingo nga adlaw. Sunod sa pag-asa, mataas ang tsansa nga may isa ka bagyo ang LPA sa sulod sang 24 oras. Kag kung magsulod na sa PAR, pagkatawgon ini nga Bagyo Leon. May isa pagid kay LPA nga nakitaan sa guwasang PAR pero sunod sa pag-asa, sa subong magamay pa lang ang tsansa nga ining mag-develop sa isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Ang bagyo nga Christine ang yara na subong sa baybayon sa Ilocos Sur kag ginapaabot nga magwa na sa PAR sa buwas sa hapon. Gina-forecast man sang pag-asa nga posible liwat magabalik si Christine sa PAR pero initanan magadepende ng nga yara sa east sang Mindanao. Sa number 9, amusement area sa South Capitol Road gintugutan sang konseho nga maka-operate sa Mascara Festival. Sang nagligad lang nga sesyon, gindefer ni Councilor Celia Flor ang ihinyo sa Bacolod Yuhum Foundation nga mapahanugutan ang 5-star mobile carnival nga maka-operate sa amusement area sa South Capitol Road para sa Mascara Festival. Initungod man sang kabalaka nga magtuhaw ang peryahan kasubong sang na-demolish nga mga kiosko sang operator sa Bacolod Public Plaza. Nagpasalig ang operator nga wala sang perya kag sugal kundi mga rides lamang. Ilabi na ang para sa mga kabataan ang ila iga-install sa area. Gani upod sa katapos ng konseho, nagpabor diri ang konsehal nga muman ang pamuno sang Committee on Markets sang konseho. Wala gihapon nagpabor si Councilor Jason Villarosa sa request ng foundation tungod sang kabalaka nga magtuhaw ang peryahan sa Lacson Tourism Strip nga kabahin sa mga festival sites sang tuigan nga selebrasyon. This will be the first and the last with regards to that kind of amusement event or activity dira sa Lacson. Paano mo ensure na wala money involved? Di sila na bantayan gina na wala betting. Of course mabayad kaya may money involved, mabayad ka sang game, rides, amo na ti. Primero nila nga mga games na ginbutang dumay-ara ng mga color games, siling ko ano ning color games. Kaya hambal sa akon sa mga konsyens nga self pula puti na siling nga gambling ina, may betting na siling ko ti hindi pwede. Sa number 8, pag-idog sang highlights sang Mascara Festival kada Oktubre ang ginduso sa konseho. Kada tuig halos nagadunga ng malain nga panahon sa highlights ng Mascara Festival nga ginatalana kada ika-4 nga Domingo sa bulan sang Oktubre. Tungod sini ginatuna ni Councilor Jason Villarosa ang pamuno sang Committee on Tourism sang konseho nga ligwaton ang ordinansa agud maging santo ang pagligwat sang pahiwat sang highlights sang selebrasyon sa lakat sang panahon. Posible man suno sa konsehal nga masuguran ang tuigan nga selebrasyon halin sa Oktubre 1. Ginhimo nga permanente ika-4 nga Domingo sa Oktubre
para sa Mascara Festival Street Dance and Arena Competition agud nga makapanghanda ang mga turista kag ang mga nagabisita sa syudad para sa tuigan nga selebrasyon. So we will study it out again nga by next year siguro laino na naton kiti i-propose kami or after the Mascara Festival i-propose na naton ang ordinance. I-change lang naton but we will yet finalize the dates on or the week kung saan ugit. Sa number 7, tricycle driver ang patay sa pagpaniro. Biktima nasalaan lang suno sa PNP. Patay si Alan Lourdes, 40 anyos nga tricycle driver matapos nga gintiro sang wala makilalang nga suspect sa Taytay Alimango sa Barangay San Vicente, Banwasang Binalbagan kagabi. Suno kay Police Major June Ray Batadlan, ang hepe sa nga Binalbagan PNP, nagpadulong ang biktima sa Taytay para makakuha sang signal sang cellphone sang hinali na lang siya gintiro. May mga pila sa nagkalainan nga parte sa iya lawas ang biktima nga tuga sang pagtiro. Nakuha sa lugar sang insidente ang 3 ka mga baseyo sang caliber 45 pistol. Suno sa biktimang suno sa PNP, ang biktima ang may utod nga parehas gid ang iya nga itsura nga imbolbado sa illegal nga droga. Kaginapatian nga mahimo nasalan lang ang biktima. Gani posible sa ka mistaken identity ang natabo. Nagapadayon pa ang investigasyon sang PNP sa pagkilala sa suspect. Sa number 6, ginaduso sang Regional Disaster Risk Reduction Management Office 6 ang pagdeklara sang 4-kilometer permanent danger zone sa Bulkan Canlaon bilang strict protection zone. Sunod kay RDRMC Chair Kasubuman Office of the Civil Defense 6 Head Raul Fernandez, ining ilang agintalakay sa ilang pagsinapol sa tung Oktubre 22. Sila nagpagawa sang resolution nga naga-recommend sa Protected Area Management Board o PAMBI sa pagdeklara bilang strict protection zone sa 4-kilometer permanent danger zone. Tuyo sini nga malimit ang human activity sa area kasubong sang pagpuyo ukon pagpanguma. Pathag pa ni Fernandez ining mangin legal nila nga basihan sa pagpangayo sang bulig sa national government agud to nga ma-relocate kag matagaan sang ilang puloy-an ang apektado nga mga pumuluyo. Sa datos sang PAMBI sunod kay Fernandez, may 50 tubtob 60 pa ka mga households ang yara sa 4-kilometer permanent danger zone. Sunod kay Fernandez, ginasiling naman sang nakasilya na LGU nga may 15 na lamang ka mga pamilya ang yara sa area. Napulo ang sa barangay Masulog kag 5 sa barangay Biak na Bato. Hindi sarang ma-relocate ang mga apektado tubtob nga may permanent relocation site nga makita para sa ila. Forward looking ito na parang para maano na talaga natin na totally matulungan din natin yung mga affected families ma-relocate. Mabigyan natin ng ayuda or assistance para maging ano naman yung relocation nila. Sa number 5, pagbulldoze ang bahin sang higad sang baybay nga sakop sang protected area sa Banwa sang Kawayan ang ginpauntat. Sandig sa incident report sang Barangay Kaliling, nagpatigayon sa pagpangusisa ang Bantay Dagat Foot Patrol sang Oktubre 21 sa pag-verify sang report sang concerned citizen nga may yara sang pagpang-bulldoze sa mga bato sa tangkulan sang Purok 6 sa Sitio Bilat sa Barangay Kaliling. Sa interview sang katapos ang media sa kay punong Barangay Josel Popioco, wala man nakaagi sa ilang barangay o kung nakahatag sila sang permit para sa amo nga helikoton. Bungod nga wala sang permiso kag pending investigation, ginmando na sunod kay Mayor John Ray Tabuhara ang pagpauntat sang amo nga helikoton. Ginsiling ni Forester Lucia Salazar, ang Supervising Environment Specialist ng DENR Senro, kabangkalan ilang agin patuhoy sa Environment Management Board sa pagpatud kon bala may Environmental Compliance Certificate ang amo nga helikoton. Sa ilang nga impormasyon, himuon nga jet ski area ang lugar. Sunod kay Salazar, luyag nila nga mapatod ini bangod ang lugar, isa ka nesting site sa mga pawikan. Sa ilang record, may 5 na ka insidente sang pagpangitlog sang pawikan sa lugar, kasubong man pag-release sang pawikan diri. Wala labot sini, madamo pagid sang iban nga mga marine resources nga mabutang sa peligro kon matandog ang area. May mga sigas man suno o kon sa lugar suno sa iya. So that's a protected area, ma'am.
Yes, ma'am. Mhm. Accordingly, himuon ko nun nila nga parang jet ski, jet ski area. Pero Okay. that is impossible kaya that is all stone or mga old stone na may mga coral case. Malapit lang din yan sa Hula-Hula Seascape. Damo gid maguba ma'am. Kay may ano pa na ma'am, may mga seagrass pa na. Oo, seagrass nga daan. Mga pagkaon na sang mga pawikan or sea turtle. Nag-take action na to ang sa ENRO, Oo. ang environmental office na mundiri sa local. Stop to sila. Sa number 4, pito ka mga balay guba sang balod kag natumbahan sang puno sa Apu Island sa Negros Oriental. May pito tanan ka mga balay ang nagkalaguba sa Apu Island sa dawin sa Negros Oriental sang kahapon. 5 diri ginhampas sa mabaskog nga mga balod kag ang duha natumbahan sa nagkalatumba nga puno sang kahoy. Sa interview sang Philippine News Agency Dumaguete sa kay Apu Island punong barangay Mario Pascobello, natabuan pagid nga high tide sang kahapon, gani dalag ko ang balod. 30 ka mga persona ang apektado sa pagkaguba sa amo nga mga balay. Temporaryo anay nga nawadan sang puloy-an ang nagatener sa ilang nga mga paryente. Gin-submit na ang ilang nga mga ngalan sa DSSD. Sa number 3, 64 ka mga evacuees ang nagapabilin sa mga evacuation center sa probinsya. Sa 12 p.m. nga report sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council tugas ang epekto sang trough sang Tropical Storm Christine, 764 ka mga pamilya o kon 2,811 ka mga persona ang apektado gikan sa 6 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. 162 naman ka persona ang nagapabilin sa evacuation center, samtang may mga LGU nga nag-eksperyensya sang power interruption. Sa PDRMC report as of press time, mula pa nakabalik ang kuryente sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Nagapabili naman ang 7 ka mga barangay sa Sipalay nga wala sang kuryente, kay may mga power interruption man sa Hinigaran. Bahin sa kahalitan sa agrikultura, masobra sa 1.6 million pesos ang balor sa report nga kahalitan. Masobra 1 milyon sa pananom kag masobra 575,000 pesos naman sa fisheries. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, ilaanay nga una nga i-check kung may mga crop insurance ang apektado. Madugay nga ginaduso sang probinsya ang pagpa-enroll sa mga mangunguma para diri. Samtang ginsiling ni Lacson nga mahimo ang probinsya makapadalaman sang bulig para sa mga apektado sa Bicol. Paturon mananay kung ang probinsya ang padalaan. Depends, no? Kung, like for example, sa rice, we will, ang una natin step first is to check if may insured sila. If they're insured, then obviously we will just have to work on their insurance. That's why, again, every time we have floodings like this, we always remind our farmers to insure their crops. Because it really come in very handy after the typhoon. Sa number 2, 5 ka mga balay nagkalaguba sa Bacolod, Tuga sa mabaskog nga hangin kag balod, epekto sang Bagyo Christine. Yari ang report. Makamuok ng tulog sang amay nga si Luis Villarente kaupod niya 3 ka mga kabataan. Sang mabatyagan ang mabaskog nga hampas sang balod kag hangin nga naghano sa ila balay nga yara sa kilid sang baybay sa purok nami-nami sa barangay Banago kaina sang Kaagahon. Narusdak ang ila balay, gani temporaryo sila karon nga nagapuyo anay sa balay sang iya nga utod. Kulpiada lang ipuso ka dang tungan. Ang balot pag naglinigigo, amo na nga nagtakilid. Balot ka ipagente sa mo. Oo. Halublock ang side mo. Halublock na rin tanan. Okay. May hollow blocks pa na din. Halublock na rin. Oo. Siminto man rin sulod. Pagka igo sa hangin, naganaos pagit ang balot. Anong doon nagsulod sa pinsan mo pagkalagapak? Minsan ay buwa dayo ko may naiba na karon. Lain ang pumo na may bagyo pa kadaan. Sinupod mo din? Wala ka makabilog?
May 3 pa ka mga kaingod balay ni Villarente ang naguban man sang balay tugas ang hangin kag balod epekto sang Bagyo Christine. Sa record sang DSSD Bacolod, may 22 tanan ka mga pamilya nga nagapuyo sa kilid sang baybay sa Barangay Banago ang gin-evacuate tungod sang mabaskog nga hangin kag balod. Sila nagapabilin karon sa multipurpose center sang barangay sa Purok Mahimulaton. Kahapon, isa man kabalay sa Barangay Sumag ang nagtakilid tugas ang mabaskog nga hangin kag pag-ulan. Pilaman ka mga puno sang kahoy ang nagkalatumba sa mga dalanon, gani gin amat-amata na nga mahuwanan sang DRMO kag City Engineer's Office. Wala sang nasamaran sa separado nga mga insidente. Sandig sa forecast sang DOST Pag-asa, ginapaabot sang Bacolod DRMO nga magalawig pa ang maulanon nga panahon sa weekend. Sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. May mga balay nga napilpilan sa mga nagkalatumba kag nagkalautod nga puno sang kahoy sa Barangay Patag sa Silay City kaina sang aga. Apang maswerte nga wala may nasamaran suno sa punong barangay, bangod dinis ang tuman kabaskog nga hangin ang nag-igo sa ila nga parehos sang buhawi. Wala sa karon sang power supply sa bilog nga barangay. May report sa Romeo Subaldo. Pasaka pakadto sa Barangay Patag sa Silay City, malabyan ang ini nga nagkalatumba nga mga puno sa Barangay Lantawan. May mga dahon nga nagkalapuspos, ang ini nga mga puno sa saging nagkalatumba, pati hilamon nagahalapay sa kakusog sang hangin. Ang salamputan nga mga puno sa akasya sa Patag proper nagkalautod. Pagsampot mo din sa may Barangay Patag, ini mga akasya, bala makitaan mo na, di makitaan mo makitaan nga mga akasya nga puno, nga may mga nagabaligya sang utan, sa sinay mismo nga sa lamputan mo, ini karon na ginalikawan sa mga tao kay mga nagakalautod ang iyang mga branches, ay mukon nga aka na may maglabay dira, nagadinalagan sa kakulba nga base mahulugan sang puno sang kahoy. Ang ini nga mga residente, nagadali-dali ag nagadinalagan, ginakulbaan nga base mahulugan sang kahoy. May nga ka mo, sir? Tingnan mo ato? Okay. Ang ini nga karsada kay nasang aga hindi pa malabyan kay may mga nagabalabag nga puno sang kahoy nga nagkalatumba pero gilayon nga napahawanan sang barangay. Sir, siniling nga nagkadagdag ni? May wala man tao may niguan? Wala. Pero ang dala ni sumong puno ni katao kahoy nga nagkatumba. Na-clearing naman, sir. Gina-clearing sang syudad. Yung kabarangay. Ang ini nga balay napilpilan sang kahoy, wasak ang atop. Suno sa mga kaingod, maayo lang. Wala mapilpilan ang mga kabataan sa sulod. Wala man tao? Wala may na? Te? Nakaluwas sila ya? Mayo lang. Wala sila naigo. Sa kakusog sang hangin, pati ang glass door sang barangay hall nagkalabuka. Istorya ni punong barangay Danilo de Soyo, sa ilang paglibot, 7 tanan ka mga balay ang napilpilan sang kahoy. Wala palabot diri, ang nakaksan sang ato pagdingding, bangod sa makusog nga hangin. Sang kagabi, mabaskog ang hangin pero lasais kay na sang aga, mas mabaskog pagid. Suspetsyon nila, buhawi na ang nag-igo sa barangay. Sang aga na ya? Lang gid siya na pero nag-aging buhawi kutub kayo. Ado buhawi? May buhawi gid ya? Ang ito ang kuan ng kahoy ng dagko, layo na yung aging darating hangin sa ilampo sa balay. Ang di sa dinahang dito? Ang dira, oo. Gin dalasang Hangin. ang kahoy? Kag itong sa atop ka balay. Paginampos, tungod sa buhawi. Sa buhawi. Buhawi na galing nag-igo ya, hindi na normal nga hangin lang. Oh, di pinagagigit ang buhawi. Okay. Ang dako ang damage sa disamon. Bangod sa pagkatumba sang puno sang kahoy, ang mga kable sa kuryente nagkalabugto gani wala sang power supply sa barangay. Ginatinguan sa barangay nga mahawanan gilayon ang mga dalanon para makapanaog sa city proper ang mga pumuluyo kag para makasaka ang bulig halin sa syudad kag para makapauli ang mga turista nga yara pa sa mga resort sa Patag. Kuan dito nga mo yung mga Clearing. tao ng clearing dadaan para lang makaagi. Damo din mga tao mag-trap si babaw kundi makunan. Oo. Bakasyon dali. Meron di ba nga nagabakasyon pa? May mga bakasyon di mo kasi kung dira na karanting hangin. So, ginahingagaw nga maklear para kapauli kung kailangan nila magpauli. Okay.
Ang mga personnel sang ilaya nga resort nagpaaros kaldo sa mga pumuluyo kag sa mga kalalakinan nga nagapatigayon sa clearing operation. Dugang pa sa punong barangay, base madugayan pa antes mabalik ang power supply sa ilang lugar kay kadamo sa nagkalatumba nga mga poste. May mga resort kag kapihan sa patag nga temporaryo anay nga nagsira samtang mabaskog pa ang hangin kag wala sang supply sang kuryente. Sa Good Vibes, Barangay Granada preparado na para sa ginahandom nga mangin Grand Slam champion sa Mascara Festival Street and Arena Dance Competition sa Oktubre 27. Kabahin sila sa 7 ka mga barangay nga magapaindis-indis sa sini nga Domingo. Yari ang report. Bisan nagainulan, nagsugod na ang blockings para sa 7 ka mga barangay nga magakumpit sa Mascara Festival Street and Arena Dance Competition sa Paglaom Sports Complex. Kabahin sa mga paindis-indis sa highlights ng festival, ang Barangay Granada nga karon nagahandom nga mangin 2-time Grand Slam champion. Wala man nagatag kabudlay ng inulan kap sa isa sa mga hindrance, but of course part na siya sang professionalism sa mga kabataan kasi sang choreographers kung paano mo siya i-adjust ang amo na nga sitwasyon. Subong ara pa lang kami sa tunga-tunga, wala pa gid namon na plaster ang finale. Nag-ulan, so ging preparahan gid. Ginsiling ni Barangay Granada punong Barangay Armando Vito nga bisan ang challenge sa ilang mga maskara dancers ang pag-ulan, lubos ang ilang pasalig nga malabawan kag madugangan ang pasabog factor sa ilang mga performance sa October 27. Kung ano ang mga surprises, kag ano ang mga panuwagan nila mga pasabog factor, I hope malapawan ang previous nga performance ng mga kabataan. Una na nga ginpasalida sang mga participating barangays ang ilang headdress kag costume. Nalakip sa magakumpit karon nga tuig ang Barangay 21, 35, 6, 12, 18 kag Barangay Bata. Magasugod ang street dance las 2 ang hapon na rin sa replika sa Bacolod City Government Center sa kilid sa Bacolod Public Plaza sa Araneta Street, pakadto sa Paglaom Sports Complex sa Dalan Ernais. Iga patuman sa Bacolod Traffic Authority Office ang full road closure sa Araneta kag Ernais Street nga ginapaabot dugukan sa mga tumalanaw sa sini nga Domingo. Kag saliwat no antes kita bagtakop, shout out kay Sigara Flaviano, kay Love Magdaparan, kay Vincent Baravio, subuman kay Gemma Garrido, as well kay Sir Ronnie Baldonado watching from Ireland. Eldin Koch, subuman kay Sir Ruben Libre kag RF Diamond. Kagamayad to ang aton nga mga top stories of the day. Tubtubwas, ako si Nico Delfin.